Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pitsa 20 na, bulan sang Enero tuig 2021. Do kapistahan subong San Sebastian sa siyudad sa Bacolod. Anano ang mga balita kag mga isyu? Politika. Tikang sang Comelec. Ang Comelec nakarikod na sobra 1 kamilyon nga nagparehistro para sa presidensyal nga piniliay sa tuig 2022. Ginapaabot sang Comelec nga ang makaparehistro tubtob pa ini sa Setyembre 30, posible mga 4 kamilyon. Kag 1 kamilyon nga mga daan nga butante ang mag-apply sa reactivation sang ila rehistrasyon
kay man ang Comelec nagpalayag kung duha ka sud-asod nga piniliay nga wala ka makabutar, kakas ang ngalan mo sa listahan sa Comelec. So, ang reactivation sang rehistrasyon ginapaabot nila magadangat mga 1 milyon. Kung wala abis ang COVID nga pandemic, kining COVID-19, wala restriction, quarantine restriction ginapaabot sa Comelec, dako kayo ang mangin listahan sang rehistrasyon. Nga bangod ang tuig 2022, ang eleksyon halin sa presidente paidalom. So ang buot silingon, ang pungsod Pilipinas sa tiyon sa eleksyon da pista niya mo sa aton mga kauturan puwerte ini man ang tagsa ka mga kandidato nasyonal magalupad ini sa tagsa ka probinsya. Manhalin sa presidente, vice-presidente, senador, kag sa mga distrito, mga kongresista, gobernador, pangadaom, sa alkalde, panaog, sa konsihal. Amo ini nga, ginapaabot gadagsaon ang rehistrasyon, bangod ang tagsa-tagsa, may mga manok man sa tuig 2022. Kung manaog na si Presidente Rodrigo Duterte sa palangakuan, agawan ina ang pulungkuan sa pinakataas nga pwesto. Karon pa lang ang huding-huding ang mga ngalan do mga uhong na nga naga-inulot-ulhot. Ang mga ngalan nga may posibilidad maga-iningkwentuhanay sa tuig 2022. Ginapaabot gani. Suno sa mga pag-analisa sa mga politiko nga posible may pila ka mga partido politikal, isa ka partido nga maga-iningkwentuhanay sa nagkalain-lain nga pwesto sa tuig 2022. So ginapaabot mainit ini nga eleksyon. So no, sa Comelec kung wala pandemic, porte ini, mahimo dagsaon ang rehistrasyon. Kabalo naman kita, basta politika, mainit dire sa pungsod Pilipinas. So balantayan, kung sino ang mapabinturar nga magpapili presidente, vice-presidente, senador, kag iban pa. Ang pila ka mga lokal nga eleksyon amo ang ginabantayan mangin mainit man sa tuig 2022. Kamo, may napilian na? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo
mister handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Yung Philippine Standard Time, las 6:45 na. Oy, sa inyo pag-ehersisyo ni magkalipat, mag-detoxify gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Maayong balita dire sa siyudad sa Bacolod, issue lokal. Siyam ka barangay na identify na nga patawkuran sang isa o kung dua ka story nga health center sa siyudad sa Bacolod. Nami nga balita kay posible magatindog ini sini nga tuig. Kay kahapon, suno kay Congressman Greg Gasataya, lakip sa mga barangay nga patukuran sining health center, amo ang barangay Punta Taytay, Kabog, Mansilingan, Estepania, Mandalagan, Banago, Takuling, Villamonte, kag Alihes. Siling ni Congreg ang pundo sa sining mga proyekto ang nalakip na sa DPWH subong nga tuig 2021. Laban-laban sa sigurado na kung nalakip na siya sa budget sang DPWH, laban matindugi man siya sini nga tuig. Suno kay Congressman Greg Gasataya, prioridad ang ini nga proyekto para mapaayo ang serbisyo sa ikaayong lawas sa mga barangay kag mahaganhagan ang pagginutok sa nagapadulong sa Bacolod City Health nga opisina kag mga hospital para magpa-check up. Nakapakigangot naman kuno si Congreg sa mga natungdan nga punong barangay. Isa ini kamaayo nga proyekto. Kung magtindog ini siya, sini nga tuig, ambot silingon, kung may ginabatyag ka,
hindi ka na magdalagan pa sa kundiin nga health center o kundiin man nga hospital o kon pila ka mga talatapan sa ahensya sa gobyerno para sa ikaayong lawas. Kung may ara na mga health center sa sining mga barangay, ining Alihes, Villamonte, Takuling, Banago, Madalagan, Mansilingan, Estepania, Punta Taytay, kag Kabog, abot silingon ang mga tao dira kag malapit pagid nga barangay, hindi na magproblema, magpa-check up kung may ginabatyag. Amo ini ang isa ka maayo nga balita kag isyo para karon nga aga. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Aga pa simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulon yun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Standard Time las 6:53. Areho, luyag ko lang ini ipalinton
sa posible, wala pa makalabot ini nga balita para sa pila naton ka mga utod. Pabati Mayo, pasado na third kag final reading na sa Kamara. Ano ini nga hagna? Wala tanduganay, no touch. Ano ini siya? Ini balang pagrespeto naton, pagtamyaw naton sa aton sini isig katawo sa pariho naton sa mga ginikanan, kabataan, kag iban pa. Amo ini ang natawag greeting bill. Bangod sa nagapadayon nga pandemic. Nagbutuhay sila. 212 nagpabor. Isa lang ang wala, kag isa lang ang nag-abstain. Ano ini? Ang tradisyon kag kultura sang Pinoy ginuba gid sang COVID-19 nga man. Ang tradisyon kag kultura naton nga ang pagrespeto bala sa aton ginikanan, katigulangan, may nagabisa, may nagahalok, may nagahakos. Hindi na pwede subong ang kultura sang aton maayong pamatasan. Ginubagid sang COVID-19. Ti subong wala na, no touch nga bill. Hindi na pwede ang imuon ta subong para makalapot ini sa igtulpangod sa aton mga kauturan ang pagrespeto amo ini. Ibutang ninyo ang tuo nga palad sa dugan samtang nagaduso bilang tanda sa pagrespeto. Amo na lang ini. Kag magalukar mga nisa sa pundo para sa information dissemination para nga i-encourage ang publiko nga sundon ang bag-o nga pagtamyaw isyo. Sugata mo, migo mo, butang mula sa dugan ang imo to nga kamot, duko ka, respeto na. Sulod ka sa puluyan, hati, okay man Japon, mayong gabi, mayong ugto, mayong aga, plus, butang ang tuo nga kamot sa dugan, kag magduko, respeto na. Di sa una ya, kita ya, pagkitanay sa magparinti, gahinagsanay, halok wala kag tuo, porte, no? Ang tradisyon kag kultura, kinakasgid. COVID-19 lang ang nagkakas sa tanan nga maayo nga kultura kag tradisyon sang Pinoy. Okay na. Amo na nasubong ang aton tamyawanay. Magsugat-anay kita. Butang mo ang tuo nga kamot sa dugan, duko. Amo na lang na. Wala tanduganay, wala haksanay, wala halukay, wala bisa. Amo na lang ina ang imuon. Klaro na? O sige. Para blang magkinitanay kita sa dalan, butang ang aton tuo nga kamot sa dugan, kag magduko ba? Nami, no? Ang tradisyon na kuha nato sa Japan amo na, no? Duko dayon daw respeto, sundon tama na galing ato niya may ara lang dugang, butang kamot sa tuo nga dugan. Ang hapon niya duko, hay, bay, di mo man na ang matabo sa aton pungsod. Action Radio Philippine Standard Time Lasais 57. Mabalik kami pagkatapos. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita magdala inspirasyon Aksyon Radio bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakulog sa luto sa imo
Patayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsay anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Birthday ko no kay George Sausa sa barangay Handumanan ba ika-25 niya nga kaadlawan halin kay Maria Verde Blanco sa barangay Pahanukoy. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat baga dulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!